Mga kapuso, isa ka potensyal nga bagyo ang naghahana nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa bunga weekend. Nakitaan sang pag-asa ang isa ka shallow low pressure area sa kalayoon nga 1,595 kilometers sa sidlangan sang southeastern Mindanao. Buwas posible na ini nga magsulod sa PAR. May chance ang mga LPA nga mangin bagyo. Kag pananglitan ini ang matabo, ini ang pagkatawgon nga bagyo Kabayan. Sa Domingo posible ini nga magpalapit kag magdala sang pag-ulan sa Visayas kag Mindanao. Sa karon wala pa sang epekto ang mga LPA. Amihan sa gihapon ang nagaluntad sa Northern kag Central Luzon samtang easterlies naman sa iban pagid nga bahin sa pungsod. Halos bug-os nga Western Visayas ang makaangkon sang manami nga panahon subong adlaw base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Maghanda naman sa posible manipis tubtub kasarangan nga pag-ulan subong aga sa pila ka bahin sang Aklan, Capiz, Antique kag Iloilo.